Sa Good Vibes, isa ka scholar sa probinsya sa Negros Occidental ang gintagaan sang medalya sang gobernador bangod nagtapos sa kolehiyo nga magna cum laude. Bisan isa ka tiin ang nabilin sa iya bangod sang bone cancer, wala siya naguntat sa pagpaninguha nga makatapos kag magserbisyo sa isig katawo. Ang istorya ni Kayla sa report ni Romeo Subaldo. Ini ang 20 anyos nga si Kayla Grace Guzon sa barangay Kanlandog sa Murcia. Malipayon kag puno sang paglaom. 18 anyos siya sang ginutod ang iyang tuo nga tiil bangod sang bone cancer. Istorya ni Kayla, grabe ang sakit nga inagyan niya bangod sang iya balatian. Tuman ka sakit nga sang ginhambalan siya nga kinahanglan utdo ng iya tiil, wala na siya nagpamalabag. Sang amo nga tion, ang luyag niya lang madula ang sakit. Kay bisan sa kagabihon, hindi siya makatulog sang sakit. Nang sakit-sakit, nag-ano ko dahil nag-suffer, nagpilitaan, sang wala ko naman na operation. Ang nag-suffer, siguro, mga 2 months nga, hindi ka, nang which is normal, masyamba ni doktor na hindi ka patulugon sa gabi, mas-start na siya sakit. Yung mga the most 7 p.m., hasta gina siya all the way, hasta mag-aga, siya mga 5 or 6 a.m. So, wala katulog. Ang mga ginikanan ni Kayla, government employees. Bugtong nga babae sa 5 ka mag-utod. Istorya ni Kayla, sa piyak sa natabo, wala siya minabatsagan nga may kulang sa iya. Maswerte siya kuno, kay grabe ang suporta sa iya sa iya nga pamilya kag mga abyan. Lang grateful kag thankful ang gid kuya kay ang mga tawo nga sa palibot kuya very supportive man kag ara gid sila yang to the point nga makambal gid kuya nga wala bisan nagamon ako dito wala nag-lead bala into depression gid nga grabe ang support system. Yes, that's what. Yeah. Scholar siya sa Negros Occidental Scholarship Program for Persons with Disabilities. Sang bulan sang Hunyo, nagtapos si Kayla sa kurso nga Bachelor of Arts in English Language Studies sa Catholic Ming Yuan College sa Murcia bilang magna cum laude. Ini ang rason kung nga asang kahapon gid lamang gin-awardan man siya ni Governor Eugenio Jose Lacson sang medalya. As of the without work of DSWD na aside sa DSWD na ano man na program ang ka-province nga aban sa Trabante bali na ano ko na end ko na tomorrow kaya magawan nila Dako ang pagpasalamat niya sa probinsya kay bangod yung scholarship niya, wala siya may ginabayaran sa pag-eskwela. May allowance kada bulan, may uniform kag book allowances pa. Subong, naga-summer job naman siya sa DSWD sang Murcia. Nagaupod siya sa field work. Kainagani, ara siya nag-a-assist sa DSWD sa Barangay Kaliban, kag last day niya na sa trabaho. Ang iyang kaupod, proud sa kay Kayla. Kasi amo niya, kakadto ko sa field. Go sa field? Oo. Dasig ko na sa mga nakatma. Mas dasig mo siya sa mga nakatma? Handom niya pagkatapos ang iya summer job, makapangita sang trabaho sa gobyerno. Passion bala ni gusto na mag-serve sa inyong sa community. Fulfilling para sa imo nga mag-serve sa community. Yes, sir. Bisan ano pa natabo, wala na siya nadula nga passion. Yes, sir. That's why nagsulog na gali as a official sa barangay to serve the youth also. Si Kayla, sangguni ang kabataan kagawad man sa Kanlandog. Natural na sa iya ang magbulig sa iban nga tawo. Bisan nagatindog siya sa isa ka tiil, handa siya sa gihapon nga magserbi bilang kusog sang iban nga tawo. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.